Maaga sa inyo, morning sa aton nga gumugong mingga, morning how? Kaganian ang akon nga mga manok. 20 ka belog. 20 ka belog. Kagakon nga gin vlog ang akon nga mga alaga nga manok kini si Toto Kokoy nga nadaspiyak sa mon nga balay kagaging bisita ko nga akon nga mga alaga nga manok kasi Whitey. Whitey, damo ako mga manok kasi Whitey kaga sila nga akon nga mga manok kay himsog kaga wala sang balatian kay pag ma-action na sa pag-ubo kag sipon ang akon nga mga alaga nga manok ang hambal sa akon sang migo ko na si Kuya King kay magamit ako sang Panamox. Amo sini ang Panamox kag kini kompleto sa amoxicillin, tylosin kag paracetamol kag ang imo nga mga nok adunay mga balatian kag mga damo-damo nga sipon kag ipakita ko sa inyo. Wala sini mga sipon, wala kini mga ubo kag kalintura kag takig ang akon nga mga manok kag di kani maghibi. Kag hindi kani maghibi kay sakto sang mga bitamina kag mineral kag layo sa mga balatian nga ako nga manok kag mag-interview kita sa akon nga mga manok kung ano ang masabi ng aton nga mga manok while nagkulong sila sa aton nga aning amo sini ang man-made nga kulungan bala kadako-dako kini kay pag sunod nga bulan sa akong mga alaga nga manok kamag dako-dako na sila kag di sila maghuot sa akong nga dako nga ayan ano ang masabi mo sa natong nga video karon nga manok na masabi ng akong nga mga manok kag diri sa piyak gawtoy-utoy ka kadlaw nga ako nga manongok. Kag nasigang mata sa nga manok kag wala na budlat ta mata mo. Ano masulti mo kag kamo mga manok nga gagamit sang Panamox? Ikaw, ano masulti mo sa nga aton nga vitamins na at ang kaning caplets? Ikaw, anong mahambal mo? Siling sa akon nga manok nga himso gali ang ilang kalawasan kag layo-layo sila sa mga damo nga mga balatian kay gagamit ta sini nalilintian ka mo kung di ka mo magamit sa akon nga produkto. Ini si Toto Kokoy kaga mo kining testimonya ko sa akon nga mga manok nga gialagaan ko 1 week pa lang gani ini pero dako-dako na sining ako nga mga manok kag wala sila nga mga balatian kay gagamit sa nga Panamox. Mo kini ang Panamox. Thank you. Say hi kamo sa atong nga video mga manok. Kay pipila ka mga bulan kag ibaligya kamo mapuslan kamo sa akong negosyo kag kamo nga mahatag sa ko income. Kag maahimo na kamo sang chok to go.